Importante nga makabayad gilayon sa electric bill o kon balaydan sa kuryente. Suno sa more power agod nga malikawan nga mautdan sang kuryente. Ini among may kangtanan sa nagpabombo nga si alias Roy matapos nga wala siya nakabaton sang notice of disconnection kag gulpi lang ginutdan sang kuryente. Apisar nga duwa pa lang ini kabulan nga wala nakabayad. Suno sa natungdan makapila na ka beses nga 3 pa ka bulan antes siya makabayad sa kuryente bangod sa delayed man sini nga sweldo. Sa interview sang Bombo Radio kay Angel Tan, ang spokesperson sang More Power Iloilo, iya ginpahayag nga naintindihan gid sang More ang mga kaangay sini nga sitwasyon apang base sa ilang datos. May ara pa sang remaining balance si alias Roy nga nangin rason sa pag-utod sang iya nga kuryente. Ginpakigbahin man ni Tan nga mas maayo nga makaistoryahanay man sila sang natungdan. Agod nga mas mahatagan ini sang paatag sa iya nga nangin sitwasyon. Checking diri sa record sang aton nga consumer, miari ni siya sang mga series of amounts nga unpaid niya. We do really understand sang sining concern sang aton consumer sa bahin sang More Power. Previously nahatagan sang leeway ining sitwasyon niya, probably because of consideration man with his account. So ang aton diri nga gina-emphasize sa bahin sa More Power ang aton nga responsibilities as a consumer nga to pay our bills on time.